sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin, lalong gumaganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pa prinsesa. Puso ko, katulad ng ginagawa mo. Prinsesa. Hindi na dapat pang puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. O aking prinsesa. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako ay magkawalay, ayoko nang umibig pa, ayoko nang umibig pa, kapag ikaw sa akin ay mawawala. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di mababago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama.
pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bakaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng warangit pagsikta, buhay ay langit sa likod. Aming ligaya na pag may mga ating pagmamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand.
have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Mga dagway sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios. Para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo, ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma. Ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios, tugod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon, dira sa gugma sang Dios, kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong adlaw mga apyan ko sa kahanginan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi sang ordinaryo nga mga tawo, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa isig katawo. Sa gihapon ako ang inyo abyan sa kahanginan, Sister Ninia Lurilia sang Daughters of St. Paul. Kagkaupod man naton diri si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Mayong adlaw, Father Francis, kag welcome liwat sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mayong aga, labing hinigugma nga mga kauturan, ari naman kita subong sa aton nga programa ang mga dagway sang paghigugma. Kaupo naton subong si Sister Ninia.
Si Father Francis, nagatamiyaw sa tanan sa inyong tagpalamati. Karon, ululupod naman kita nga magkilala kag magpamalandong sang kabuhi ni San Antonio de Padua, pari kag doktor sang simbahan. Mga muyo kita. Ugamhanan kag walay katapusan nga Dios, imo ginhatag sa imo banwa si San Antonio de Padua bilang bantog nga manugwali kag manugbulig sa amon mga kinahanglanon. Pagi sa iya, tabangi kami agud magkabuhi kami, subong matutom nga mga Kristiyanos, kag mangintakos kami sang imo pagtatap sa tanan nga mga kalalatan. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Karon aton pamatian ang drama sang kabuhi ni San Antonio de Padua, pari kag doktor sang simbahan. Si San Antonio de Padua natawo sa Lisbon, Portugal, sa pamilya nga dungganon sang tuig 1195. Ginbunyagan sa ngalan ni Fernando Martin de Bolhos. Sa simbahan sang daan nga katedral sang Lisbon, batok sa handom ang iya pamilya sa iya pagpakig-isa sa kongregasyon sang Agustinian Abbey sang San Vicente. Kag sa pagligad sa madamo nga tinuig, nagdesisyon siya sa pagbalhin sa mga Franciscan friars kag diri ginkuha ang iya ngalan nga Antonio. May baloan ko nga may dako kamo nga handom para sa akon bilang pinalangga ninyo nga anak. Kag iniparagit sa akon maayo nga buwas damnag. Apang ako nabatyagan ang pagtawag sang Dios sa pinasahi nga misyon, ang mangin relihiyoso. Kag pag-alagad sa Dios sa iya katawhan. Apang lamharon ka pa, anak. Kag luyag namon, nga hindi ka mabudlayan. Madamo pa nga kahigayunan ang sarang mo ma-enjoy, diri sa imo pagkabuhi upod sa amon. Matuod din ang amay ko. Ginarespeto ko ang imo desisyon kag handom para sa akon. Apang diri ako ginatawag sa pagserbisyo. Kag ini ang kabuhi nga luyag ko usuyon. Naging matutom si Antonio sa panawag sang Diyos sa sining nga bukasyon. Nagtuon siya sang santos nga kasulatan sa sunod sang 9 ka tuig. Luyag niya nga sundan ang kabuhi sang 5 ka mga martires sa San Franciscan Friars. Nagdesisyon siya sang ulihi sa pagbalhin sa among nga kongregasyon. Ini tungod man sang inspirasyon ni San Francisco de Assisi sa iya kabuhi. Diri ako gintawag sa sining nga kabuhi sa pagpalapnag sang Kristyanismo, paagi sa Katoliko nga pagtuluuhan. Diri ko ibuhos ang akong bugos nga kabuhi sa pagbantala, sa paghatag sang ihibalo, kag paghangop, nahanungod sa pagtulunan sa aton mahal nga Diyos, paagi sa akong mga sermon, kag pagpanaksi. Luyag ko nga magkadto sa Morocco, sa pagpakig-isa sa akong mga utod nga Franciscano. Bagod siring kakugi ni Antonio, ang kabuhi sang taga-Padua, may dako nga pag-uswag tungod sang iya walay kahadlok, kag dako nga handom para madala ang tanan sa pagkilala sa Dios. Kag maging matuod-tuod nga sumulunod nga Kristiyano Katoliko, hindi lamang sa ngalan, kundi ginakabuhi ni sa ila matag adlaw nga pagsinalayo kag relasyon sa ila isig katawo. Tugod man sang iya pagpangwali sa Italia, ginpadunggan siya sa titulo nga Armory of the Bible. Isa sa mga handom ni Antonio ang pagsunod sa mga tapak sang 5 ka mga misyonero nga Franciscano nga ginmartir didto sa Morocco. Apang may iban nga plano ang Dios para sa iya, tugod nagmasakit siya. Gani, nagbalik siya sa ulihi. Isa ini katanda gikan sa Dios, kag akon kinabaton. Magabalik ako sa Padua, samtang nagapaayo ako sa akon sakit, kag magasulat ako sang akon mga sermon. Apang nangin malubha si Antonio, kag sang Hunyo 13, 1231, namatay siya sa edad nga 36 anyos. Ang iya lawas ginlubong sa kapilya kung sa diin, ginatawag na subong nga Basilika ni San Antonio de Padua. Sang tuig 1263, ang iya relics ginhalin sa Basilika
kag nakita ang iya dila nga presko pa kag mapula. Ginakabig nga siya ang ikaduha nga santo nga madasig ang proseso sang kanonisasyon. Gindeklarar siya nga santo pagkatapos ang iya pagkamatay sa sunod lamang sang 352 kaadlaw ni Papa Gregorio nga iya makita sang buhi pa siya. Gindeklarar man siya nga doktor sang simbahan. Ginapatihan man nga siya ang patron sa mga nadula nga mga butang. Tungod sa tagsa kalibuto nga nagapangayo sini nga grasya, ila na baton ini. Ini tungod sang pagbulig ni San Antonio de Padua. Ginadumdum siya kag ginakahamutan bilang isa ka maayo nga manugwali, alagad sa mga imol kag manugbuhat sa mga milagro. San Antonio de Padua, igampo mo kami. Magapadayon karon si Father Francis sa iya pagpaambit sang kabuhi ni San Antonio de Padua. Kagupda naton siya paagi sa pagpamati sa dugang nga reflections. Karon nga adlaw, aton nga tun-an ang kabuhi ni San Antonio de Padua, pare kag doktor sang simbahan. Nagsulod siya sa order ni San Francisco, kag ginordinan siya nga pare kag nagpangwali sa bug-os nga Pransya sa norte nga bahin sang Italia. Napatay siya sa Padua sang tuig 1231. Bangod kay si San Antonio may pinasahi kag Dios non nga interbensyon sa Ginoo, iya nga nakuha kag napabalik ang iya nga libro nga sadto nadula sa bagay nga siya ang ginapangamuyuan sa mga nadulaan. Kag sa sini nga pagpamalandong naton sa iya nga kabuhi, pangayoon naton sa iya nga iya kita buligan sa pagpangita sang espirituhanon nga manggad sa ginharian sang langit. Kag diri akon hulamon para sa inyo ang isa ka dinalan sa santos nga kasulatan, ang mga tinaga nga nagasiling, unahaanay sa pagpangita ang ginharian sang langit kag ang iban idugang ini sang Ginoo sa imo. Amo gani nga sa edad nga 15 anyos nagsulod siya nga monghe nga Agustino sa Coimbra, kag na-influensya siya sa mga relics sang 5 ka mga Franciscano sa Morocco. Nakita niya kagluyag gid niya nga magsunod man sang ilang nga mga tikang sa iya nga pagpangabuhi. Gani ginpadala siya sa Afrika kag nagwali sa mga Muslim. Nagmasakit siya kag ginpabalik siya sa Portugal. Apang ang iya ginasakyan nga sakayan, tawag naton sang unang panahon, paraw o kon barko subong, ginpahalid sang hangin. Kag inbes nga mapauli siya sa Portugal, nakaabot siya sa Sicily. Sa diin siya nagwali sa madamo nga mga tao nga nagtalambong kay si San Antonio de Padua, eksperto niya ang pulong sang Dios kag subong man ang Biblia. Napatay siya sa edad nga 36 anyos. Makaligad ang isa ka tuig nga kanonisar siya bilang isa ka santo sang aton simbahan. Masami nga makita siya nga nagakugos sang Ninyo Jesus sa iya nga butkon, kag subong man nagabitbit sang Biblia kag sang bulak nga lili nga simbolo sang iya nga pagkatampad sa Dios o kon sa iya nga purity sa Dios. Sa kabuhi ni San Antonio de Padua bilang pari kag doktor, aton subong nga usisaon ang aton kaugalingon. Ilabi na gid sa aton nga pagbasa, sa aton nga pagpamati, sa aton nga pagsulat, kag sa aton nga pagpangabuhi sa mga pulong sang Dios. Madamo sa aton subong halos ignorante sa pulong sang Dios. Madamo sa aton nga mga panimalay subong nga nibisan isa kagamay nga Biblia wala. Ti amo ini ang aton nga pagkaignorante sa pulong sang Dios. Amo ini ang mga kabangdanan kun nga hindi naton mainsindihan ang ginatudlo kag ginahambal sang aton Ginoo sa libro sa mga libro nga ginatawag ang Library of All Books, nga amo ina ang Biblia. Ginauyatan ini ni San Antonio de Padua, ini nga Biblia, kag subong man iya nga ginapahayag sa aton tanan,
ang iya nga katampad sa aton Ginoo, kag ang iya nga pagka-eksperto sini, kag sa pagwali sa maayong balita sa mga tao, sa kabangdanan, nga nadala niya pabalik ang mga tao sa mga pulong sang Dios, ilabi na gid sang nagakabuhi pa siya diri sa kalibutan. Isa man sang iya nga bertud sa iya nga pagkatao, madamo gid sang akon nga mga kilala nga mga nadulaan nga kung sa kay St. Jude Tadeo siya ginatawag nga patron sa mga hopeless causes kag desperate cases. Si San Antonio di Padua iya labing hinigugma nga mga kauturan, dalangpan sang mga nadulaan ka mga waay sing paglaom. So amo ina nga sa aton man nga pagpangabuhi kag sa aton man nga pagpangabyan sa mga santos nga sa diin gintawag sang aton man Ginoo nga iya nga mga abyan dito sa ginarian sang langit. Yari si San Antonio di Padua. Isa sang ginarekomendar sang aton simbahan nga aton dalangpan, aton palangamuyuan, kag subong man aton pangayuan sang bulig sa tion sang aton nga pagkinahanglan kag subong man sa tion nga sa diin kita nadulaan sang paglaom sa aton nga pangabuhi. Yara siya kag mangamuyo kita nga mangin mabakod kita sa mga kapaslawan sa aton nga pagpangabuhi kag subong man atubangon naton ini si may kaisog kag ihalad naton ini sa aton Ginoo. San Antonio di Padua, patron sa mga nadulaan, pari kag doktor, igampo mo kami. Tubtob na lamang kita diri labing hinigugma nga mga kauturan. Si Father Francis Perez sa gihapon nagapaalam sa inyo nga tanan. Tubtob sa aton liwat nga pagkitanay sa madason naton nga programa. May God bless us all. Madamo gid nga salamat Father Francis sa imuduga nga pagpakilala kag pagpahangop sang kabuhi ni San Antonio de Padua bilang bantog nga manugwali kag manugbulig sa aton mga kinahanglanon. Ang kabuhi kag pagpanudlo ni San Antonio de Padua naga-inspire gid sa aton nga magtinguha sa pagtuon sa mga kamatuoran kag pagpanudlo sang aton simbahan. Gani, agud nga mapadalom pagid nato ng aton pagpalangga sa simbahang Katolika, ibaluon kag tun-an naton ang tanan nga nahanungod sa iya. Agud pagkatapos naton mapuno ang aton kaugalingon, makahatag man kita sa iban. Kag aton man sila matuytuyan, padulong sa pagpalangga sa simbahan, sa tanan niya nga misteryo, bahandi, kaalam, kasaypanan, kag handom. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana. Sa aton masunod nga programa sang mga dagway sang paghigugma. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakig-upod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia, nagapasalamat sa inyong pagpamati kag subong man sa pagbulig sa aton mga collaborators, cooperators, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon. Sarang man kamo makig-angot sa Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City, or cellphone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayuon ang bendisyon sang aton mahal nga Diyos. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang akong tagipusoon nagakalangkag, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag.
Sugdanan ka nga ginggikanan sang kalinong, sang manunubos sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo, yari nakita karon sa ika-11 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, kagaton subong ginasaulog ang solemnidad sang Santissima Trinidad. Sa gihapon ang akon pagpanamyaw sang maayong adlaw, kag mahidaiton nga pagpamalandong sang pulong sang Dios sa tanan naton nga tagpalamati sa nagkalain-lain nga mga lugar nga maabtan sining aton programa sa sining istasyon sang radyo. Kabay nga yara kamutanan sa maayong nga kahimtangan, kag padayon nga nagadayaw sa aton Ginoo sa tanan niya nga ginabugay sa aton. Sa gihapon ang akon man nga pagtamyaw sa aton mga tagpalamati diri sa Diocese sang Bacolod, Kabangkalan, San Jose Antique, Rojas, Calibo, kag Archdiocese sang Haro, Draman sa Marbel, Coronadal kag Cotabato, kag sa maabutan sining aton programa karon nga Domingo. Upod ang aton mga intensyon, pagtamyaw man sa tanan nga manag-text sa pagpaabot man sang ila pagpangabay. Aton man ginatamyaw ang tanan nga mga naga-follow sa aton via live streaming sa Facebook, ilabi na sa aton mga OFWs. Magpadayon kita sa pagpamalandong sa pulong sang Dios. Dayawa ang Dios nga Amay, ang bugtong nga anak sang Dios, kag ang Espiritu Santo, kay nagpakita siya sang iya paghigugma sa aton. Mga muyo kita. O Dios nga amon Amay, imo ginpakilala sa mga tawo ang isa kadako nga misteryo sang pagpadala mo sa kalibutan sang imo pulong sang kamatuoran kag sang imo Espiritu Santo nga amo ang manugpasantos. Itugot nga kilalahon namon ang himaya sang walay katapusan nga Trinidad paagi sa amon lubos nga pagtuo sa iya. Kag simbahon namon ang pagkaisa sang iya gamhanan kag pagkahalangdon. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 16, versikulo 12, tubtob 15. May madamo pa ako nga inugsugid sa inyo, apang hindi ninyo ini masarangan karon. Kung mag-abot ang Espiritu sang kamatuuran, tuytuyan niya kamo padulong sa bugos nga kamatuuran. Hindi siya maghambal nga iya-iya lang, kundi maghahambal lamang siya sa iya mabatian. Kag sugiran niya kamo sa mga butang nga palaabuton. Himayaon niya ako, kay kuhaon niya kung anong akon, kag ipahayag niya ini sa inyo. Ang tanan nga iya sang Amay akon, tugod sini, ginsiling ko nga kuhaon niya kung anong akon, kag ipahayag niya ini sa inyo. Mga utod kagabian, para sa aton pagpamalandong, mamati kita sa ginsulat nga reflections ni Reverend Father Hill Alinsangan sang Society of St. Paul, nga mabasa man naton sa Sambuhay Misalet. May mga libro nga tulunan tuhoy sa Santissima Trinidad nga nagalarawan sini nga daw isa ka geometry nga relihiyoso. Ang iban iya sobra ka sophisticated ang pagsaysay sang misteryo, apang dawala man sing kaangtanan sa kabuhi sang tao. Kung ang Diyos hindi mangintuburan sang kalipay kakaluwasan, hindi siya manginbahin sang aton adlaw-adlaw nga paghimudos. Kung ang relihiyon na hanungod lamang sa Diyos nga aton ginausisa, ginatun-an kag ginapatinaw, apang wala kita nagahambal sa iya, daw wala sing pulos nga magtuo kita sa iya. Ang Trinidad, misteryo sang Diyos nga may tatlo ka persona. Ang tinaga nga misteryo nagikan sa Grego nga moin, nga ang botsilingon, maghipos o kon takpan ang bibig. Sa iya Diyos nun nga himaya, ang Diyos hindi matungkad sang paino-ino sang tawo.
Apang wala ini nagasaysay nga magatakop na lang kita sang bibig tuhoy sa iya. Buot sang Dios nga siya makilala, gani nga nagahambal siya sa aton. Hindi siya wala makilali nga Dios. Suno sa pagpahayag ni San Pablo sa mga taga-Atenas. Isa ka bes, ginpamangkot ang isa ka Arabo sa disyerto kung paano niya nahibalan nga may Dios. Sabat niya, pareho sang akon pagkahibalo paagi sa mga tiil sa balas nga may tawo o konsapat nga nag-agi sa sini nga lugar. Ang libro na hanungod sa kaalam sang Dios sa nahauna nga balasahon, nagapakita sa mga agi sang Dios. Ang iya mga gintuga, ang kalangitan, ang kadutaan, kag ang kadagatan. Si San Pablo nagsulat, halin pa sa pagtuga sang kalibutan, bisan pa nga hindi siya makita, matukiban siya paagi sa iya gintuga nga nagapahayag sang iya walay katapusan nga gahom kag pagka-Dios. Nagikan sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma, Kapitulo 1, versikulo 20. Ang bisan sino nga wala makakita sang Dios sang katahom kag pagkahalangdon sa iya mga gintuga, hindi niya makita ang Dios sa iban pa nga paagi. Ang Dios nagpakilala man sang iya kaugalingon paagi kay Ginoong Hesukristo. Sa Ebanghelyo, ginsaysay ni Jesus ang paghiusa sang Amay, sang Anak ag sang Espiritu Santo. Ang ila nga pagiho para sa kaayuhan sang katawhan. Ang Amay nagpakilala sa Anak sang tanan, ang iya kabuhi kag kamatuoran. Ginpakilala ni Kristo sa aton ining kabuhi kag kamatuoran, apang hindi ini matungkad sang aton paino-ino lamang. Ang Espiritu Santo karon ang nagatuytoy sa aton sa bug-os nga kamatuoran. Ang pagpakilala ni Jesus ang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo, nga nagagiho nga alalangay, nagatuytoy sa aton sa pagtuo, nga ining tatlo isa lamang, bilang 3 in 1. Ang aton pagtinguha sa pagpatinaw sang misteryo sang Santissima Trinidad, bisan pa nga orihinal kag maalamon, isa lamang kapag palapit sa sining misteryo. Ang nawong sang Dios wala ginasalaming sang mga bunga sang panghuna-huna, kung di paagi sa paghigugma. Ang tawo nga matuod nga buhi kag mahigugmaon, amo ang salaming sang Trinidad. Si San Juan Maria Vianney, ang patron sa mga kaparian, wala makapasar sa eksamen para sa pagkapari sing 2 ka beses. Sang ulihi nakapasar gid man siya paagi sa pagpatinaw sang Trinidad nga gamit ang isa ka habol nga ginpilo sing 3 ka beses. Jutay lamang ang nahibaluan ni Juan Maria Vianney sang implikasyon sang misteryo sa filosofiya kag teolohiya. Apang tampad kag mapisan siya sa pagpakumpisar. Kung kaisa, nagalingkod siya sa confessional box sing labaw sa 18 ka oras sa isa ka adlaw. Nagkadto sa iya ang mga makasasala halin pa sa malayo nga mga lugar. Tungod kay nabatyaga nila ang iya Diyos nun nga paghigugma sa ila. Ang paghigugma sang Trinidad. Madamo gid nga salamat sa tagdumalahan sang St. Paul's Media Pastoral Ministry sa refleksyon nga aton ginbasa para sa pagpahangop sang mensahe sang Ebanghelyo naton sa sini nga Domingo. Solemnidad sang Santissima Trinidad. Ang Dios Amay, Anak, kag Espiritu Santo isa ka komunidad nga nagahigugmaanay. Nga sa ila tampad nga pagigugma sa isa kag isa, luyag man nila ipakigbahin sa aton nga matinuga ang ila paghigugma. Agod kita nga nakipag-ambit sa ila paghigugma, magapaambit man sini sa iban. Ang kabuhi sa Santissima Trinidad bilang sumulunod ni Kristo, nagapamatuod nga ang pagigugma nagahugpong. Gani, tinguhaan naton pagkatapos pangayoon ang grasya sang Dios nga padayon kita magkabuhi sang iya mga pagpanudlo kag ehemplo. Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangup kami sa imo, o Espiritu Santo. Samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon. Magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kun paano namon padayonon.
Kami mahuyang ka makasasala. Hindi pag-itugot, nga amon ipaluntad ang kagamo. Hindi pag-itugot, ngang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, ukon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa Amay kag sa Anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ipakita sa akon ang imo dalan, tuloy ako sa pagkabuhi sa kamatuoran, kay ikaw ang nagaluwa sa akon sa bugos nga adlaw, nagasalig kami sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. Ang imo mapinadayonon nga gugma, nga ginpakita humalin pa sang una, kag ang imo kaayo o Ginoo, dumdumaman ako nagatawag sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. Sin is multiplied very easily throughout the night in every part of the world. Thousands of great machines operating at astonishing speeds produce millions and millions of copies of magazines, newspapers, and tabloids. Each evening, crowds of moviegoers watch motion pictures, violent and pornographic. For practically the entire day, radio and television are on the air with programs, good and bad. And to top it all, more young people frequent in internet cafes. Who is to say what percentage of what they read, watch, and hear is good, and what percentage instead is
dangerous. Be a modern apostle and communicate the good news using the media of social communications. Where is humanity heading? Toward what goal is it aiming? Humanity is like a great river flowing into eternity. Will it be saved? Will it be lost forever? Be a modern apostle and lead others towards heaven. The Daughters of St. Paul are missionary sisters serving the church through the media of social communications. For more information, please contact Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Henares Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cell phone number 0943-5410-771. Mother, let me live. Don't take away my life. Mother, let me live. Defend life. My life is God's gift. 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 Our life is God's gift. Friends, our life is God's gift. No one has the right to destroy it. Defend life. Lord, help us to appreciate your gift of life. Help us to nurture and protect it. May the innocent, helpless, and unborn child be given the chance to live, to love, and enjoy life. Forgive us, Lord, for all the times we have attempted to destroy your gift of life. Inspire us always to defend life from its very beginning when it is conceived in the mother's womb until the time you take it back to yourself. Amen. Don't take away my life. Mother, let me live. I want to live my life. Mother, you will see when you look at me and you hold me in your arms, you'll fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Madamo man nga salamat sa tanan nga nagbuylog sa pagpamalandong sang pulong sang Dios paagi sa aton programa sa karon nga Domingo. Salamat sa inyong mapinadayonon nga suporta kag pagpakigbahin paagi sa inyo pagpamati. Padayon kita sa pagigugma sa aton Ginoo. Ipaambit naton ini sa aton pamilya, kaabyanan kag iban pa nga mga kaupdanan. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang